The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon! Firing Line. Upod kay Aksyon! Marlon Henovea. Action Firing Line. Salawat na mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas Action Firing Line. Inyo ka Action Marlon Hinovea tubtub sa tak ng alas 9. Kamusta ba lang inyo sa nga mga kahimtangan sitwasyon sa karon nga ang panahon nangin mabugnaw kag maulanon sa sulod na sang pila ka adlaw bangod sang low pressure area kon LPA nga nagalambiyong sige hapon diri sa ato sa nga Philippine Area of Responsibility. Action Firing Line. Amoning ginhalinan sang na-esperensyahan naton kapag tupa sang ulan. Pero importante mabalanta ha kung ano ba lang paabuto naton sa masunod nga mga inuras. Isa sa pabangkot direk nga dapat balantang sabat. Bala ining LPA may tsansa nga mangin isa ka bagyo. Ini nga LPA ni amoning una nga balain nga panahon mo nga nagsumalang sa aton subong nga tuig 2023. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Hibulontan dugang nga detalye kung dalakat sang panahon ang paghahambalan. Pagi sa pamuno sang Provincial Disaster Management Program Revision, Dr. Giffard Gerhardt Kalian. Dok Kalian, Dok, kakabustang panahon ta subong mayong gabi? Yes, mayong gabi Action Marlon, no? Mayong gabi sa tanang pagpalamati sa Action Radio. So subong ang aton nga pinaka-latest alas 6 6:03 no PM no gin issue sa pag-asa ang aton nga yellow warning level no yellow alert level naton sa northern portion of sa Negros Occidental no expecting rains at 7.5 to 15 millimeters of rain we observe at 1 hour and expected to continue for the next 2 hours no. So ara subong sa yellow alert or yellow level ang aton nga northern Negros no Occidental no northern portion of Negros Occidental and then Action Marlon no ang aton may ginalantaw makita di subong sa satellite image no we're expecting rains pa sa subong nga gabi that's why nga kita sa command center again blue alert status ang aton nga province no ang aton naman Governor Bong Lacson no nag-issue sang aton nga executive order number 23-02 no series of 2023 naga-cancel sang classes in all levels from January 12, 2023 to January 13 no 2023 due to heavy rainfall alert no sa aton nga probinsya. Siyempre kay sige ini ang kwano ang atong nga pag-ulan. So we are expecting pangaman kita no. So si Gov ang proactive preparedness naton especially nga may ara kita kung sa nadumduman nyo Sir Marlon sang January 1, 2021 no to January 8, 2021 ang province naka-experience sang continuous rain no ang nga affect no sang 98 barangays no nagpa-evacuate no sang 41,584 families no consisting of 183,512 individuals no may 3 kita casualties ang damage house naton sang una to is 1,500 or 1,641 houses ang na-damage sang amo man ni ng shear line no at ang unang natawag ni siya nga
tail end of intertropical convergence zone kag tail end of cold front sa nga 2021. So nagapangaman kita sa basi matabo liwat, no. So again, reminder sa tanan naton nga mga ara sa flood prone areas kag sa landslide prone areas nga mag-ulo aligmat, no, especially nga may yellow warning kita subong naman sa northern portions ng aton probinsya. Aha. Okay, man. Okay. Sir, may mga gin-report kahapon tubtub sa mga adlaw nga landslides isa diri sa Duban ko sa mga sitio Panlokasan sa barangay Kabatangan, Talisay City. May 8-year-old gan ito nga bata nga napilasan kay ang balay niya amo to ginigo sang landslides pero good news kay okay naman sitwasyon niya. Sa latest kadita mo dira, sir, may mga nagdugang nga report angot sa landslides so kung iban pa nga kahalitan sining manaid nga panahon. Yes, ang aton, no, kagina, no, may ara kita sang report, no, coming from sa aton mga nga sa dito sa may San Carlos na yun, no, ang aton nga rock slide, no, along the upper portion of Zone 12 Eco-Translink Highway. Pero gin road clearing na ini kagang gin cleared ini and passable na as of 10:30 AM kagina. Ang mudslide ta sa upper portion sa Zone 12 gyapon, no, gin-clear naman sa aton nga CDMO San Carlos, no. So amo na ang aton nga mga subong nga parte sa mga slides, no, or landslide, no, na natabo pero ato rock slide kag mudslide nito dito nga portion sa Ecotrans. Ba na-clear ng area, sir? Yes, clear Okay. ng area. May preemptive evacuation sa barangay poblasyon Sagay sa iban nga lugar, sir. Kamustang monitoring ninyo? So ang aton monitoring for ari subong na ari sa aton report sa aton nga PSWDO, no, for 2 o'clock PM kagiina, no, ang aton total na subong affected barangays is 24, no. Ang aton total affected families is 1,116, consisting of 3,301 nga persons or individuals affected. Ara sa may evacuation centers, no, 199 families, consists of 668 persons or individuals. Samtang ang ara iya sa GWA, no, or ara outside evacuation centers, yara sa 112 families, kag may ara 370 persons or individual, no. So may ara kita duha ka totally damaged houses, no, nga reported. So sa Sagay, no, may ang sining nga breakdown ang Sagay may ara sa 6 ka mga barangay nga affected, no. May ara total nga 49 families, no, nga affected kag consists of 161 persons, no. Kag ara sa sulod sang evacuation center is 24 ka families kag 84 ka individuals, no. Kag dito sa Sagay ang gin-reported nga may duha ka partially damaged house, no. Okay. So ini nga mga barangay among Old Sagay, Bulanon, Poblasyon, Paraiso, Malubon kag Siwahon. Samtang sa Bago, may ara sang 3 barangays, no, nga may ara total number of affected families nga 31 kag 115 na individuals, no. Yara inis ang yara sa aton nga evacuation centers ang pulo ka pamilya nga may 41 ka mga individual, no. Ang samtang ang outside naman sa sa aton evacuation center duha ka pamilya nga may 9 ka persons or individuals. Samtang sa Kawayan, no, may 3 ka barangay ang apektado. Ang sa Bago ang Dulaw sa Kagantipuluan gali ito ang affected to nila. Okay. Wala ang Kawayan 3 man ka barangay, Kaliling, Giulgan, Poblasyon, no. Ang total affected families yara sa 68 families kag ang individual is 272. Samtang ang ara sa sulod sa evacuation center 48 families kag may ara 187 individuals, no? Samtang ang aton nga Cadiz City, no, may ara affected barangays 8, amo ini ang Daga, Luna, Sikaba, Tinampaan, Kabahog, Burgos, Mabini kag Zone 6, no. Ang total sa sining affected families is 227 nga may ara sang individual nga
717 no. Kag ini siya ang ara sa sulod sa aton nga evacuation center 117 families nga may ara sang 356 individuals, samtang ang outside naman evacuation center yara sa 110 families nga may ara sang 361 individuals no. So ang mga barangays amo ni no, Daga, Luna, Sikaba, Tinampaan, Kabahog, Burgos, Mabini kag Zone 6 no. Ang Valladolid naman may ara sang 4 ka barangay, muning ang Alihis, Ayungon, Central Tabao kag Palaka. So ang iyang total number of affected families is 741 nga may ara affected individuals nga 2,036 no. Kag amo ini subong ang pinaka-latest no ginhatag sa aton nga PSWDO no sa aton mga affected individuals sa flooding sa aton nga sa kabilugan sa probinsya sa Negros Occidental. Okay. Sir, sa area sang San Carlos City, ang DRRMO na-issue sila sang advisory na kasiling nga ang tanan nga biyahe sang sea vessel salin sa Port of San Carlos City bound for Toledo Port sa Cebu ginkanselar. Maidiya ka sir kung sige naghihapon ang cancellation? Discretionary abi sa kwano sa sa mga vessels no. Kay wala man ang Coast Guard gid ang amo to ang report sa ato no. Okay. Na may cancellation. So nga discretion sa mga vessels nga biyahe dito pakadto sa may Toledo. Okay. Ari sir, kantuan ko kadali lang kay di ba na may mga kabarangayan kita diri sa Negros Occidental nga prone sa baha kag landslides. Dumduman ko ni ang MGB sang DENR. Di ba lang sir magin pagwa sila nga datos no nagligad dumduman ko daw mga pilato 317 ka mga barangays ang delikado sa baha kag landslides sir. Ari no. Pero numbers lang ni hatag ko sa okay. imo. Yes Action Marlon kay damo. Gani. Ang very high flooding naton sa base sa MGB naton nga kuno nga report 56 no. May ara kita high flooding nga 126 kag sa very high sa landslide man may 20 kita kag sa very high sa landslide very high sa landslide is 115. So kung isa-isa hon pa ini no ang aton nga very high sa landslide sa Cadiz may isa, ang Ilog may 2, Kabangkalan 4, Ibi Magalona 2, ang Manapra may 3, ang DSB may 2 no. Samtang ang ang aton nga Silay may 3, kag ang Victorias may 3. Samtang ang high landslide naman high or prone sa landslide is 115 no. Ang Cadiz may 14, ang Calatrava may 21, Ibi Magalona may 2, ang Escalante La 7-4 Action Radio Philippine Standard Time. Ginastoryahan tani magkakson ang datos kaya na presentar sang MGB sang DENR may angot sa mga lugar nga delikado kung landslides ang paghabalan tani ining lugar lang ginakabig ginlakip sa very high landslides kung tani ang mga puluyan sa iluhon na lang sa lugar nga medyo hilway no. Balikan ta si Dr. Kailan Doc, arak na Doc. Yes, so ari na Action Marlon no. Okay. So dinataton sa may high no. Okay. So Calatrava 14 ang Calatrava 21 ang areas nga may nga highly prone sa landslide. Ang Ibi Magalona may 2, Escalante 7, ang aton nga Himamayan may 2 ka barangay, ang Ilog may 4, ang Kabangkalan may 15, ang Manapla 12 no, ang aton Murcia may 2, ang Sagay may 2, ang Salvador Benedicto may 6, ang Silay may 3, ang Talisay may 3, ang Tubuso may 5 kag ang Victorias may 7 no. Samtang ang high flooding naman diri naman sa listahan no, ang Cadiz may 21, ang Calatrava may 12, ang Ibi Magalona may 2, ang Escalante City may 11, ang Himamaylan may 2, kag ang Ilog may 4 no, ang Kabangkalan 17 no, ang Manapla 11, Sagay 21, Murcia 1, Salvador Benedicto may 5, ang Silay City may 3, ang Talisay may 3, ang Tubuso may 6 no. Samtang ang Victorias may 6 ka flooding no. May moderate flooding naman, Cadiz 19, Calatrava 5, Ibi Magalona 1, ang Escalante may 15, ang Himamaylan may 1, Kabangkalan 6,
Manapla 8, ang Sagay may 16, ang Murcia may 1, ang may Araman ang Silay 1, may Tubuso may 5, kag may ang Victorias may Araman sang 1 no sa moderate flooding nga mga areas based ni sa sa ginahatag nila nga MGB report depende sa depende sa pagsulod sang isa ka low pressure or isa ka ginakuha nato nga tropical disturbance. Ina nga report sa MGB, Doc, as of 2022, no? 2020 na ni siya January ginpadala sa okay. pero specific ni siya sa mga areas nga agyan sang or affected sang ining mga disturbances or tropical disturbance nga gina-expect no sang ating nga gina-declare sa pag-asa. Ari Doc, importante anong imo sa panugyan labi na sa mga residente sa lugar nga perbe ginabaha kag prone sa landslides. Yes no, again ang aton Governor Bong Lacson no, ang executive order ni Gob nagadala na nga may blue alert status kita Subong because of the shear line and low pressure area no sa aton nga probinsya. And again, ginapanumdum ang tanan, makita natin Subong medyo may naga-approach kita nga medyo madamol nga ulan no sa base sa satellite image ng pag-asa, kabay pa hindi lang siya magtupa no. But then ulo aligmat kita again, let us pray no, pangamuyuan natin nga hindi ni siya magtupa no. Let us pray kayang prayers siya can move mountains Action Marlon no. Amo gina-emphasize ni Gob no. And then ang aton nga preparedness no, ang preparedness naton ang tanan nga gina-remind no kung ara sila sa flood prone areas, kay ara sila sa mga high susceptible areas kag very high no, dapat may ara na kita mga preemptive evacuation. Ang preparedness hindi lang sa aton nga syudad or banwa or probinsya but also sa aton family kag sa aton nga self no, nga dapat preparado kita. And then ang proactive no nga preparedness dapat amo ginapa ni Gob kay maski mag-prepare ka kung hindi ka proactive no, kag mahulat ka pa nga maigo ka na before ka magiho, then may ara kita base mo mga kasualidad naman no. Again ang aton nga 2021 mong lesson sa aton no, based sa aton experience no sang 2021 nga nagbaha man kita sa tungod sang tail end of cold front kaga sang intertropical convergence zone no. Pareho sina amo ni Subong ang shear line naman kag LPA naman Subong. So January kita permi Action Mar no. So again, pray, prepare and be proactive as our Governor Bong Lacson, chairperson of the PDRMC always reminds us. Yes, PDMPD Head Dr. Zifar Kailian, sir. Thank you so much sa information kag mayong gabi. Yes, salamat kag mayong gabi sa tanang tagpalamati sang Action Radio. Action Firing Line. Ang pamuno kompleto ng presentation ni Dr. Kailian ginulayhon ta lang ang mga lugar damo sa mga lugar diri sa Negros Occidental mo nga prone kag delikado sa landslides o kon baha baong Cadiz City. Damo sa mga lugar gliho ang Cadiz City pilato kon very high sa flooding ang paghahamalan may pila gito ka barangay ho mga 21 no ang sa flooding na siya sa moderate or sa landslide to sa no sa moderate flooding may 19 man ti ang Cadiz City makakson damo na sang coastal barangays mo. Action Firing Line. Alas 7:10 Action Radio Philippine Standard Time dugangan ta ang istorya may kantanan sa lakat sang panahon dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Okay, i-acknowledge taneng nga monitor sa ato sa nga live stream sa ato sa nga Facebook Live. Si Toto Rolando Mercado, good evening, mayong gabi na. Si Vilma Hinovia, o kay Kas ata Vilma Hinovia, kay Toto Georgian Onsay. Oh, good evening da, Toto Georgian. Okay, nga monitor gid ko patamiyaw lang da. O sige, Vilma Hinovia. Ana Sinoro, thank you. Alright, Gerald Pellejo, batchmate Gerald Pellejo,
Sang Batch 83, si Toto Rodolfo Montaño. Gaboritorman sa mga tanion, Migota Mitch Tolosa Ercito. Gaboritorman, Inday Gray Sierra, Amante Mosquera, thank you. Toto Otay Benedicto, salamat kid. Parita Manny Moveres, si Sol Moveres Kabalhin. Nagamoritorman. Okay. Ato sa nga live stream, Ray Flores Paryoga mayong gabi, Alex Montesa, mayong gabi na gabaritor, Rizal Balsemo, Jojo de los Santos approve, Jolie Benitano Patrimonio, mayong gabi, salamat gid. Cecil Bikbek, watching from Yellow Bell, Binubuhan. Okay, happy listening lang sa Fire Babsi Sambago. Marivic Gigan Talavera, mayong gabi, Action, kag Action Marlon. Okay, grabe kid sa amon ang ulan. Kag kamahal sang balaklon, mayo lang tani kon dabo pagkaon kay okay lang galing pigado kid kag nagmonitor kami sa asyenda kag nagapamati nga nagahilay-hilay kay grabe ang tugnaw. Salamat Action Marlon. Kag sa ARB kag sa staff, salamat kay. Thank you. Merlin de la Cerda, mayong gabi, keep safe. Rosalio de los Reyes, watching live samtang pangapi. Ginapagrit ko na bata ko si Samantha, si Sian Clark, Sherry May, kilantang sa 5th Street Progress. Okay, Progreso Bidalbagan, thank you. Dante Badillo, good evening Action Marlon, monitor ko subong sa imo from Monte Libano, compound beside Lasal. Minan Oligo, Kabayan, monitor sa Action. Angela Giondato Castillo, from Bangka Tutong 1, Barangay Filesa. Salamat gid. Imbong Dio Campo sa Maaw ga monitor. Leone Bangiles Lamzon, Action Radio Bacolod, good evening. Idelaos, good evening. Ari kami gapon na Isabel ga monitor sa may Victoria City. Leia Yangar Esquivel from Talisay City. Watching from Binya Laguna, si Leone Bangiles Lamzon. Reno Monton Mamar, watching from Barangay Bakong, Bago City. Hobalubina sa Bago City, dugay may balita ko na sa inyo, no? Edmond Ginabo, watching from Alangilan. Jason Ortilio, direct na Porok Weber, Dulao, Bago City. Ang guwapuhon, o sino ni? Ang Malumina, Edmond Ginabo. Okay, Jason Ortilio, taga Weber, Dulao, Bago City. Ang guwapuhon niya. O sige. Felizy Benzola, araman si Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Aso Marlon, happy Yepe. Okay. Thursday to all ARB fans. Energy love from 10,000 Lakes of Minnesota State, USA. God bless and more power. Sige, standby. Babalik tayo kay Dugaya. Isa lang commercial taho. Sige. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay Inclement weather kung sa aton pa magkakso na mo isang malain nga tiyempo. Nagsugod ni siya nagligad pa nga Enerodos. No, di ba? Ato pa to ang hangover sa ginatuwag nga New Year's celebration. Medyo nagapilis ngo o natuyang ato sa nga lakad sang panahon. Ang Office of the Civil Defense kon OCD mayara sang datos nagapakita nga may malapit to nga sa milyon ka mga tawo. To be exact, 438,622 ka mga individual o kon 106,961 ka mga pamilya ang naapektuhan sa nagkanang lain nga mga lugar sa pungsod sa Pilipinas. Action Firing Line. Sa kainasang aga nga bulletin ang OCD nagsiling nga may 8,153 ka mga individual sa kon 2,144 ka mga pamilya ang ginpangbakwit sa mas mataas-taas kag hiluway nga lugar. Hindi lamang nga LPA mo ang kabangdanan sining paglain sang panahon subong. Kundi pati nang ginasiling nga share line kag ang northeast monsoon. Ang northeast monsoon hangin amihan. Action Firing Line. Amo ni ang nagadala sang portik nga pagbundak sang ulan. Una gido didto na esperyensahan sa Cagayan, sa Central Luzon, sa Calabar Zone, sa Mimaropa, sa Bicol,
diri sa aton sa Western Visayas, sa Eastern Visayas, Zamboanga, Northern Mindanao, Davao, pati ang Bangsamoro Autonomous Region ho, in Muslim Mindanao, way man makalikaw. Action firing line. May at least 492 ka mga balay ang ginreport nga nagkalahalitan. May ara sa nag-usmod, may ginanod sa baha, may nagkalawasak o kung may nagkalabanggi nga haligi mo. Sa televised public hearing, si OCD Joint Information Center Head Diego Agustin Mariano nagpresentar siya sang damage sa infrastruktura, balor 165.7 milyones ka pesos kag 142.3 milyones pesos naman sa agrikultura. Action firing line. Firing line. Suporte gali kadamo sa mga lugar kag ginbaan sa naglain-lain nga mga areas no sa Pilipinas. May state of calamity naman nga gindeklarar sa tubod Lanao del Norte, San Miguel, Leyte, Dolores, Eastern Samar, kag sa Gandara, Samar. Bulig, yes. May ara na ginpadala nga bulig. 26.6 milyones pesos nga balor sang bulig ang ginhatag na sa napiktuhan nga mga pamilya. Pati ang Mindanao glimo, ginahanot subong sang malain nga panahon no? Sang una, laka lang kita magkabati sang halit sang ulan, baha o kun bagyo sa mga lugar sa Mindanao, di ba? Action firing line. Pero subong ang Mindanao, ginasulob naman sang baha. No? Nagalain giba ng plastada eh. Sa Zamboanga City, ang mga rescuers nag-usar na ganito sa mga rubber boats para nga ipang-bakwit ang mga residente. Pati mga tao sa City Hall, ginpang-bakwit man sila to kay nga aman. Nagbaha man ang City Hall sang Zamboanga City, tugas ang pag-awas sang kasubaan. Action firing line. Ang Misamis Occidental ginbaha man, pating Basilan kag Lamitan City baha man. Sang una, permit na batian nga balita sa Basilan o kung sa Lamitan, di blaabo sayaf, pagpamumba, pero subong ang nagapamumba to sa ila, baha kagulan. Action firing line. Diri sa Visayas, damo man sang mga klase ang apektado o kung ginkanselar sa tanan nga level ho. Tutukan ta karon kon anong sitwasyon diri sa Bacolod, kay iban pa nga mga lugar sa Negros Occidental. Ang mga nagluluntad nga landslides, pati ang pagkahulog sang bato nga dalagko bala sa mga dalan, nga aras kabukiran, kadelikado no? Gulpi lang yaga hulog ang bato sa babaw mo, panaog sa dalan, ti, mayo lang kon waay sa salakyan lang matupano kon tao matupanaw. Action firing line. Nabuton tang pila ka mga alkalde nga available, nga nakasiling kita available. Kay man may mga alkalde nga tamaran gidya mag sabat sa palamagutano na. Action firing line. Amot ko naman munang batasan laguro sa mag-duty sila sa municipal o City Hall nila. Standby ka mo kay buhion kaluwat ang balita. Angot sa kon ano bala ka importante ang presensya sang isa ka mayor. Ang mayor tawag sila is local chief executive. Ano bala ang kaimportante sa presensya man sa lugar nga ginapangalagaran nila sa mga kaangay sa nga sitwasyon no? Dapat ara gid sila nagapanguna sa pagmonitor sa sitwasyon bangod. Amo ning tion nga kinahanglanon gid ang ila sa nga bulig. Action firing line. Anumdum ka mo nga sang September tuwig 2018, way pa ni COVID-19. Kaya ang COVID-19 nagumpisa tuwig 2019 mo. Sang September tuwig 2018, kanumdum ka mo sila nga may ara sang 16 ka mga alkalde sa nagalain-lain nga mga lugar sa Pilipinas ang ginpadalaan sang show cause order nga ginatuwag. Ti mag-show cause order, ginamanduan ka na kung makareceive ka. Sang silang order na, ginamanduan ka nga mag-explain ikaw. Ang nagpadala to magkakson DILG to. Nagin padalaan ang 16 sa mga alkalde nga sang show cause order para magpatag kung nga ang wala sila sa ina sa nga lugar o kung absent sila sa tion nga nagabirada o kung nagahanot ang bagyo umpong to. Action firing line. Firing line. Ang ibang nga mga mayors nabalaan to magkakson nga nagbalakasyon sila sa iban nga lugar. Ang iban bisan balaan nila nga nagalubog na sa baha ang lugar nilang banwa o konsunad nila pagka mga kabaranggayan. Way gapon ga na magbalik ka magpuli, nagpatiyom-tuyom yung tanal sa mga bakasyon. Action firing line.
sa mga lugar nga ginpadulungan nila, ti mayom na da. Oh. Mayo lang sila patikalon kung kampanya, no? Para makapungko na gani. Ang obligasyon nila, way nagituma, no? Action! Firing line! Firing line! Way gito sila kita sa ilang sa nga lugar. Bisanti grabe na tong antos sa mga residente nila bangod sa bagyo. Umpong. Oh, subong nga pila kadlaw nga naglain ng panahon, ho? Kag may mga landslides kag baha na, aber, sino nga mga alkalde ang dasig nga nagkoresponder man sa kinahanglanon nga bulig sang ila sa mga pumuluyo. Oh, sa mga nagamonitor da abisbong, pwede ka man magkapadala. Now, sang inyo sa mensahe dari sa aksyon, kung bala araban ang inyo sa mayor o kung local chief executive nagatamod sa inyo, sa siring malain nga panahon nyo, Action! Firing line! Firing line! kundi sila makita kay hindi malapot, pabalok ka mo di kay pang manuhon ta ng ila sa ringalan dia. Pang pukawon ta sila basi nagapiyo nagkatulog bla. Action! Firing line! Hindi pwede nga mag-ala sila patumbaya. Ang mga opisyal naton bagod obligasyon nila ni. Hindi man pwede nga maghala na lamang sila kapawala kag pa hangin-hangin sa ibang nga lugar nga ila sa naging bakasyonan. Kaya nga kita nga mga tao amo na ang nagapasildo sila. Tutok lang kamo bangod sentruhan tayo ng senaryo ni. Tinguan ta nga mabalaan kung ano sitwasyon sa nagalain-lain nga mga banwa kag syudad. Unahon ta lang ang mga alkalde nga pos laputon. Agay magita iya ka pangabudlay sa pila ka mga politiko o opisyal nato sa gobyerno nga way gana sabat sa palamangkutanon sa ilang sa mga residente by sila. Action! Firing line! Ipaulihi tala na ang mga wala-wala nga sahe nga mga opisyal ta. Labi nang hindi kilala medyabla kag wagid nagatikab-tikab sa ilang sa nga sungad sa publiko. Man mayara gid ya public officials. Nga nagaprangka mo. Nga prangka na siya nga hindi gid siya magpa-interview. Kag wagid sa gana sa media. Action! Firing line! Firing line! Kaya kunding iya sa nga mga constituents nga mo nagbutang siya sa posto. Wagid yay. Wagid ya kwaon sa iya. Sige lang, dali lang kita magasentro sa pila ka mga lugar. No? Nga wala niya sa damo pa nga itsiburitsi ang opisyal nila. Pagtawag ya, sabat na yun. Dili lang taya, may nanuman oras bastante, basta bakante lang, available lang, ga sabat na yun niya. Standby ka mo kay himayon naton ini, dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Dariwa, matanaton talaga ng monitor sa ato, no? Si Ma'am Yvonne Boyser, thank you. Yvonne Boyser sa ato sa Facebook Live. Okay, Homalumina. Milail Oligo, thank you. Sige. Araman si Zap Ladi, Nob Zap Ladi. Sige. Attorney J.V. Suarez Sr., former Comelec Provincial Officer, gabonitor ba sa ito sa Facebook Live. Dari sa bahin sang live stream, ariwa, matabaton tawa. Salamat kina, Jason Nortillo, Porok Weber Dulaw, sige. Si Felizi Benzola, thank you. Vanessa Mayo, good morning, Action na Marlon. Sige. J. Silin Lavilla Kuyag, watching from Barangay Kabug, sa may Porok Ilaya. Okay. Sige. Sadbay kay mabalik pa talaga dugaya. Damo pa ta sa balita nga dapat diri nga talakayo no sa bay lokal kag sa nasyonal. Standby. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking,
we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed ka mo kung may amo ka mo na naghatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ng atong income kulang gila sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangitakan ta ideya nga makasilpon mo ko tigo sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulog gaya ko mag-intra di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mamlang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kag Jan Diaz kag sa tanang ginaimba
bayad ko lang no. Kabay ka kaluyan si mahal nga Diyos, magkadayon ng inyong programa, kaya hindi lang silyo nagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man, kung magkapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maituban o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Nangin badasig man nag-subside sa gilayon, may mga ginpang bakwet gimanayhan, iba na tabi ni, o kung ang iban, siguro ginpakamaayon nila. Nga mag-silo na lamang, o kung mag-tineranay sa balay sang ila sining himata nga waya tanto ginsulob sang tubig baha. Action! Firing line! Firing line! Man kabudlay nga bayaan mo nga imo sining puloy-an, nga may mga kagamitan ikaw nga ginatipigan. Ti kung may ara ka man lang ya, sa tupad balay nga himata mo, nga way delikado sa baha, dito ka lang anay puyo o kontulog temporaryo. Action! Firing line! Kamusta bala ang monitoring sa ato sa city disaster risk reduction management nga talatapan nga ang opisina o kon ginatawag nga command center arat na sa may dalan sang kundaan nga City Hall, no? Dapat ang opisina permi bukas gid ha. 24 oras gid 24/7 gid. Kay man ini nga talatapan ni. Gindisinyo ini para magresponder sa anuman nga emerhensya, pero kon way gani sang dangpan ang publiko bangod sa ginasiling nga opisina sarado, hindi ginamayo. Action! Firing line! Hindi na mayo nga sa isang panggobyerno. Mga mo sa ning hugada nga sige kag dugay na nga mga inuras ang pag-ulan, kinahanglan pabala nga sarad ang opisina sang DRRM mo, no? Natabuan na guro kay mantik kaina pag check ni Action John Diaz sa ato sa ning patrol, way sang tawo to kag sarado nano plastada man. Action! Firing line! Sarado gid balaw kun ba sinatabuan lang guro nga ang naga-duty may importante lang nga ginlaktan bla. Di magsiling kita gani CDRRMO dapat 24/7. Kung ang mga personnel may emerensya ginkantuan, hindi na pwede nga sarad ng opisina ha, sa CDRRMO ha. Kag hindi pwede, nga way na sang tao nga mabilin. Action! Firing line! Kamay pa nga, way ginbayaan na. Dari sa Bacolod, may isa ka pamilya halin sa barangay Pahanukoy. Ang ginabakwet sa iban nga sa hilway nga lugar. So far magluwas rin, way naman kita sang report ka na baton nga mga ginpang bakwet nga residente. Sa iban naman nga lugar,
sa sunod Santa Talisay, Negros Occidental, may landslides nga naggaluntad dito sa may sitio Panlokasan sa barangay Kabatangan kahapon sa hapon. May isa to ka pamilya apektado magkaksyon. Ang subo diri ka may isa ka minor de edad nga napilasan sa landslides kay matiila sa nga balay amo ang igo sri. Ang Social Welfare Development sa Talisay mayara sang panawagan sang bulig sang publiko sa mga nalitan sang landslides. Nagamo sa ning ugada daw kapos na malangguro niya. Masarangan ni sa lokal ng gobyerno sa Talisay. Jutay manas guro na apektuhan. Mayor ni Elizares, sir, di ba ni guro pwede nga pawalaan lang ni sa lokal nga pangluhan sang sudad. Pwede na guro nga sudad na lang ang mabulig sini. Pero sige lang, i-check nato na ba, dugay-dugay. Basi kung ba'y nagdugang lang kanamoon nga sang mga apektado, kabay pangaway lang, kang ang ulihing monitoring sang DRRMO sa Talisay sa ulan. Kay iban pang apekto sa ring malain nga panahon. No? Check na dugay-dugay. Action firing line. Aring importante pagid nga balita magkaksyon, importante nga mabaluan sang Negrosanon. Si Governor Bong Lacson nag-issue sa executive order kay na lamang sa hapon yo. Mga alas 4 kay na sa hapon, mando ining ang klase sa taran-taran nga level sa Bugos nga Negros Occidental. Kansilado, halin kahapon, tubtubwas, Biyernes. Action firing line. So sa mga estudyante sa elementarya man o high school sa taran nga level, pahuway anay kag kalma ka mo anay. Kay malain ang tiyempo. Nugay ka mo ka walda-walda kag guwas balay nyo nga bala ka mo sa importante nga helikoton kay delikado sang tiyempos bong damo sa nagasiliburo, damo sang ginatrangkaso, damo sang ginakataro. Action firing line. Firing line. Tiyang matabo sa ring malawig-lawig ni Galeon pala pahuway kag pagtipon porsa sa mga estudyante para sa pagbalik na naman sang klase. Ti kung magbalik naman ang normal nga panahon nga aman. Nakadepende na tanan mo sa dalagan sang panahon ni. Sa mga local chief executives diri sa Negros Occidental, labi na ang mga waigid bati abla nga local chief executive sa mga LGU nga way pagid gani iya sang official Facebook page mo. Kaya ang alkalde na way man gani labot saya sa mga residente bisan pa nga naghagunos ng halit sang lain nga panahon. Action firing line. Hindi ba na uso na subong ang Facebook pages sang mga LGUs naton? Dira ina ginapabalo sang banwa kon sunod kung ano ang ila sa mga aktibidad, kung ano ang ginahimo sang ila sa mga opisyal. Pero dire sa Negros Occidental, damo-damo na gid man sa mayara sang official Facebook page, pero mayara gyapon LGU. Ang ila sa mayor o kung local chief executive, way gid gana mo sa mga pages sa mga social media niyo. Action firing line. Amo ding rason kun nga halin kay na tub-tub subong hapon. May mga LGU gyapon nga way gid babalaan niya kun balang klase sila sa nga lugar. Suspendido man ako hindi. Tub-tub nga gumawa. Ining executive order ni Governor Bong Lacson nga province-wide na ni ang coverage cinema kaksyon. No? Kayo way kikitaya ka bati sang mayor mo sa sining pila ka mga lugar niyo. Kundi 31 mga banwa sunod naton dire sa Negros Occidental. Ang mga nag-announce lang niya sang suspension sang klase kahapon sang way pa magwa ang executive order ng Gov Lacson mga 26 to 27 lang pabangkot 31 nga pati din. Action firing line. Kaya nga ining apat ni waya Facebook page. Kaya nga away Facebook page way gana ganing alkalde. Action firing line. Kag mga opisyal na naguras banwa kon syudad Tub-tub subong Webes magkaksyon tub-tub kay nasang hapon. May mga gin-check kita kuntan kay kung kompletohon ta ato sa nga datos. Pero pasalamat kita nga may ara sa executive order na gidya gin-issue si Governor Bong Lacson. Bot sa lingon, kung ikaw alkalde sa sinang lugar na bisan di ka na pagwa sa advisory o kung order man sa suspension mangod ara na province-wide ng coverage sang EO, sang gobernador. Action firing line. Ang sakop sa Bugos na gidya nga Negros Occidental hindi niya kinahanglan sang mayor sang banwa konsulad nga mag-issue sila sang kaugalingon nila nga EO. Kamanti, coverage ni Bugos nga probinsya na kabay pa nga hindi na maglawig ang lain nga panahon
Pero sa bahin sa mga estudyante sa Negros Occidental, sa tanan nga level pribado man kon publiko, lawig-lawig ang bolokasyon nyo mga iha, mga iho. No? Buwas Biyernes, sundan sa Sabado kag Domingo, nga way masang klase. So laban-laban nga matabo sila makaksyon Lunes gidi mo ang pagbalik sang klase. Pero inatanan mga depende sa gyapon sa lakat sang panahon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Para sa damit na kablu. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tidur lagi nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed ka mo kung may amo ka mo na ginhatag sang ni God.
sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihin nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay pa sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa ganay kanya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong duha ng mga muna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magkadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Sugod ng harvest season sang sibuyas Bombay, lantawan nyo bla? Action Firing Line. Ang punto kag ginpanugyan sa mga nagapamatok muni. Tani, ang pag-import ginpatigayon, nagligad taning bulan o kon bulan sang Disyembre, nagligad nga tuwig 2022. Nga amoton tion nga porte ang pagmahal sa presyo sang Bombay, ka ang pagkulang sang supply sa mga merkado. Action Firing Line. Pero ang natabo ya, ang pag-import, himuon nila lapit ng harvest season, lantawan nyo balang kamalingago? Action Firing Line. Ani kung nagligad pa nga tuwi, nag-import kundi subong, ani inenggin pang import ni Arena nis Pilipinas, kag na-supply na kundani sa mga merkado, mulang nakasimple. Kag kung na-supply na kundani sa merkado ni, pag-abot sang bulan sang Pebrero, timing man, nga inanggin pang import na, maubos, di ba? Pag amat-amat ubos, di siyempre may supply naman bagod harvest season na. Action Firing Line. Pero ang pamatasan sa mga aras gobyernong bot, hindi gid maintindihan kung importasyon ng paghahambalan. Pilagi daw,
Ano ganda rason sa likod sa importation now? Action! Firing line! Firing line! Ari pa isa ka bag-o nga balita ngot sa Sibos Bumbayo. May ara sa gihapon tinuga o kon grupo nga imbes kung tani buligan nga maresolbar ang problema sa pungsod, ang ilaya. Amo yata ng pagpalusot sang illegal nga produkto para lang makakwarta. Smuggled products bla nga ginapasulod diri sa pungsod sang Pilipinas. Smuggled. Ang Bureau of Customs o kon BOC nagpabalos na nga may ara sang 153 milyones pesos nga bili sang smuggled fresh red kag white onions halin sa pungsod China nga na-intercept sila. Action! Firing line! Lakpakan yung Bureau of Customs. Ako hindi ka mamalakpak sa BOC, Dugay-dugay bla. Kay sugiran na ka mo anong rason hindi ka magpamamalakpak sa BOC. Action! Firing line! Bisan pa nga naka-intercept sila sining milyones pesos ka balor sang smuggled nga Sibos Bombay. Baw, halin naman sa pungsod China ho. Action! Firing line! Firing line! Sa China na naman, kabalo man siguro ang presidente sa China, no? Nga may mga smuggled products, no? Nga halin sila sa ring pungsod, nga permi nagalusot dali pasulod sa Pilipinas. Namungol tas isang smuggled products niya nga nagasulod sa Pilipinas, de. Nga permi galis sa China, di bala nagpalamungol na balamatin antos, de. Action! Firing line! Firing line! Ang Manila International Container Port Customs Intelligence and Investigation Service, no? Amo ang nakatukib sa mga smuggled nga Bombay. Sa ginhimo nila nga spot check examination sa 7 ka mga containers. Ang shipments tanan naka-consigned sa Sister Consumer Goods Trading. Kag declare ini nga fishballs ulang tawan nyo ba na? Paglimbong sa Pilipinas. Action! Firing line! Declare nga fishball pero ti Bombay gliya. May sindikato gid gapon na. Pero ang natingalahan ko lang sa ning report ni subong lang gid nila ning adlaw gin pabalos publiko ho. Bureau of Customs BOC ano rason sini nga subong nyo lang gipabalo ni nga ang shipments nagabot November 16, 2022 pa. Oh no! Action! Firing line! Ang request nga i-verify ang tanan nga mga containers ginhimo November 18, 2022 nga ginpalabot nyo man na Enero 12. Kagin pabalo inis publiko. Ano natabo man? November 16, 2022 amo ni tani ang time, amo ning time nga jutay ang supply sa Mumbai mo. Abag sugod mahal ang presyo sa Mumbai. Alapit duwak mula no, ang ginhulat antes pabalos publiko nga may na-intercept gali kamo nga smuggled red kag white onions. Action! Firing line! Kamo mismo naghatag sang rason sa publiko nga dudahan kamo na. Ano natabo sulod sa malapit duwak bulan? Tadi tapos nyo intercept ginimuan nyo report ginpabalos publiko kag ginkilala gid kun tani kung sinong smuggler o kon grupo nga nagpalusot sini. Amay kimuan sini lantawan nyo bala ang report. Ang report permis ang BOC angot sa gina-intercept nila nga smuggled goods o kon products. Kalabanan waya sa ngalan tawo nga amo sa likod sila kundi ngalan lang sang nag-consigned. Action! Firing line! Ano tingwaan nyo man nga makilalaan kung sinong tao sa likod sang pag-smuggled nga hindi diyo matumod bla? Hindi diyo matumod nga hindi diyo makilala. Ano kumpare nyo? Kilala nyo? Action! Firing line! Firing line! Amo nagkakatabo da, wala pa na ilabot ang akusasyon nga kung wala isang reklamo, hindi ka mo mag-operate. Presidente Bongbong Marcos Jr. Sir, dapat muntat na ni. Ini pagbalusot sa mga produkto nga waay nagaagi sa insakto nga proseso. Smuggled gani. Ang problema sa smuggling daw way gidagapon ni nagaganagan lang dari sa Pilipinas kag daw mas naglala pagani. Action! Firing line! Firing line! Ang mga kilalang smugglers nga sadto na dakpan kag nakasuhan na check nyo. Ay basi ko nahilway na kag nabalik naman sila sa ning illegal nga likuton bla. Basi ko nagapawayway kag nagalulambiyong lang. Ang mga nagalakatikal nga politiko nga kuno tutukan kasuhan ipapriso ang mga smugglers di nakabo. Action! Firing line! Balikan ta nga istorya bagon nagligad ginmuno ko nani. Diri sa ato sa ning panatuntunan, diri sa Negros Occidental may lugar baya partikular sa Banwas ang Kawayan
nga damo sa mga mangunguma nga nagatanuman sa Sibuyas Bombay. Ini nga lugar ni ginapatihan nga may dako gid nga potential sa onion production. Hibalon tabi, kamusta hunta ang produksyon kag kun bala sa sunod nga bulan sa harvest season sang Sibuyas Bombay, may harvest man nga matabo sa banwasang Kawayan. Abangan! Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Kung healthy nga ready to drink coffee at Barangay 684. Sa ato sa nga live stream sa Facebook Live naton si Toto Roy Recuello, ka-monitor. Basmate Joseph Ruiz, classmate Gilbert Canoy. Tanan sang Doña Luisa Bidel National High School. Thank you. Sige, dari kita sa live stream naton. Si Paul Spot the Third, thank you watching. Okay. Sige, salamat kid. Gemma Tagwan. Okay. Araman si Virgil Olpinda, monitor always from Celine Homes. Keep safe always, Action Mar. And may God bless and your family, Action Mar. Salamat kid. Juan Cho Alvior. Good evening, Action Marlon. Watching live langgid kami dari sa maulanon nga gabi. Dari sa may Zamboanguita. Kamusta sa Zamboanguita? Okay. Roberto Hiraposco Caraballo. Araman si Bing Bermejo watching from Barangay Masilingan. Amal ni Roberto, good PM. Magsamalon, monitor lang kami sa Hotuda, Handobaran, Bacolod City. Sige. Standby lang ka mo, mabalik na dugaya. Ibalot naman ang balita sa may Bago City. Kaya may araman sang pamilya nga nagkalapekto handa sang laid nga panahon. Standby! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw na dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. Paul, bugta
sa ang kinanglanong makapasisipar ka na. Bukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuan kung umanakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko palala. Online sa firing line. Kapo naton ang pamuno sang City Disaster Risk Reduction Management Office sa Sunod Sambago, Dr. Mary Jane Ortizo. Dr. Ortizo, mayong gabi si Action Marlon. Mayong gabi, Action Marlon. Yes, salamat gid Dok sa tiyempo ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Nagtuwag ko na Dok kay kadamo sa mga taga Sunod Sambago ang nagapadala diri sa misay sa amon. Nagapamangkot kun bala may mga pamilya man nga napiktuhan sa ning lain nga panahon pagdupa sa nga ulan sa Sunod Sambago, Dok. Based on sa aton nga report, no, nga nag-gather ka sa aton nga mga barangay, no, may ala kita ng mga affected population sa tatlo naton ka barangay. Amo ni siya ang Barangay Dulaw, Barangay Sagasa, Barangay Atipuluan. Okay, Dulaw, Sagasa, Atipuluan. Mga pilatanan ka families or individuals Dok ang affected? Sa aton naman yang Barangay Dulaw, may ala kita ka 19 ka pamilya, 65 ka individuals, while sa may ara kita siyam ka pamilya, 39 ka individuals, kag sa Barangay Atipuluan, 3 ka pamilya, kag 11 ka individual. Ining 3 ka barangay gin-mention mo, Doc Ortizo, ano nang affected families, baha lang ni sa Doc, waya sa napituhan sa nga sila nga landslides? Wala kami reported nga landslide. Ang aton nga reported naman niya is flooding incident ni siya. So ini nga mga purok muna siya ang mga malapit sa aton nga creek o kung sa aton nga riverside nga or muna sila ang mga low-lying areas nga perming nga ginabaha. Ginpag evacuate sila, Doc? May evacuation ka maginpatigayon? May evacuation nga ginpatigayon ang aton nga mga barangay, no? Ang mga barangay naton yan sa bago ng mga empowered na ng aton mga barangay captain kanila nga barangay DRRN Council. So sa barangay Dulaw, no, initiate niya si ang aton nga kapitan as early as alauna 25 sang hapon sang January 11, no? Kag while of ang barangay Sagasa kagap alas 5 upod man ni ang mga barangay Atipuluan. So we were able to gather na sang aton nga mga reports kay naglibot man ang team sa mga aton nga mga daycare center kung diin sila na nag-evacuate kag nakapanghatag naman yang aton nga CSWDO sa mga food packs kami nag-provide na kami nga daan sa ilang modular tents para may matulugan man sila. Ining affected families, Doc, arag yapon sila sa evacuation center o kung nagabalik na sila sa nga puluyan? Ang barangay sa according sa aton nga barangay treasurer nagpauli na while the rest ara pa sa mga evacuation center kay inas much man nga ginabisuhan ta nga buwas mas hindi pagid manami man naman ang panahon kay based on the forecast there is 90% chances of rain naman niya sa diri sa aton sa Baguio City. So nagkalabilin sa evacuation center amo ning taga Dulaw kag taga Atipuluan. Okay. Sir. Kamusta da Doc ang tiyempo subong? Ngagabi. Ati subong matawhay, no? Kag panalipi lang gid o ang mabatsyagan naton. Pero halin sang aga gloomy kag
may laka nga nga showers lang. Aha. Way man dok sang mga puloy-an nga para sabi ginbahaan, lubog sa baha, way man. Ang may ara gid jaya kay kabalo makamuya nga ang bago ya flood prone area gini along our coastal areas at the same time ang aton nga mga barangay nga may mga purok nga lapit sa mga suba. So i-check ta lang dok kung ano pagid ang sa bulig napadala naman na bulig sa nga lokal nga gobyerno sa nga Bago City ining affected families. Anyway, dok, ang imo sa ding abiso na lang or imo sa ding pahanumdom na lang sa mga residente sa syudad sa nga Bago bangod ti kung basihan tang forecast ng Pag-asa buwas basi kung matupa naman ang ulan bla way taman gid pangayo doktor. Oo, ang aton nga panahon halin buwas no as pa sa Domingo nga hindi maayo ang aton nga panahon according sa Pag-asa. So ang mga taga-Bago most especially sa naga-star sa aton nga mga lapit sa baybay kag lapit sa mga suba naton aligmat gid ang aton nga mga barangay Disaster Risk Reduction Management Committee ara sa mga gapatigayon sang pagbulig sang isa kagang city no through aton Mayor Nico Yulo kag kay Vice Mudet no nakagang mga SP naton ara nga nagabulig sa aton sa pagsuporta kag ang tanan nga agency bisang aton council no ara nga naga standby man even ang PNP naton may mga search and rescue team na naga-standby so ang aton nga mga tanong ara man nagabantay no kag ang aton nga communication line is open so mag-aligman kag keep ang aton nga emergency go bag or ang aton nga emergency balde i-prepare rin naton kay para kung mag-evacuate kamo may dala gid kamo nga mga importante nga mga bagay nga makabulig sa aton especially kung naga-evacuate kita. Sige. With that, Dr. Mary Jane Ortizo, ma'am, thank you again sa information na nga ginhatag diri sa Action Radio Bacolod kag mayong gabi sa liwat. Mayong gabi sa tanan nga nagapamati sa Action Radio. Salamat gid. Thank you. Action Firing Line. Ang nagapamuno sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa Bago City, Dr. Mary Jean Ortizo. May mga pamilya gid man no nga naapektuhan kamanti magsiling kita Bago City mag-action. May mga flood prone barangays sa may mga coastal barangays man no. Tigo nara gani ang puloy ang skilid sa baybay. Hindi gid malikawan no. Once nga magbunda kang ulan, apektado gina sila. Action Firing Line. 809 Action Radio Philippine Standard Time ini kabahin dala sa aton sa Kalwan sa Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 na kabahin. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagpamati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
Okay, kamusta man? Amo na would like kay may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung namba niya nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkapatid ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butang. I-records ang kinanglanong makapasitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Ihanap na ng San Diyos ang pagubay na pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay kong Fritz Alanga. Kaya nga mo ito. Imandak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madam, salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time na makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na abe. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kon nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, sa Bago City, kag tuwanta naman ang Cadiz City. Kaya nga, ang may mga naapektuhan man nga pamilya na ho, bangod sang nagluntad nga ulan. Mayor Salvador Bading Escalante. Mayor, mayong gabi. Action Marlon, may gabi kag may isa atong tiga kalamati sa subong na adlaw. Salamat gid Mayor. By the way, unahon ko lang, kamusta ang tiyempo na sa Cadiz City? So far, doon nag-ayo-ayo subong. Kaingna sang aga, hindi siya malain, pero sang 2:13 inulan naman liwat. Up to mga alas 3, alas 4, pero after siya nagdula man subong until now, wala na hangin. Wala naman ulan, wala naman hangin gani. Amo nang Mayo, no? Ang latest nga monitoring mo da, Mayor, sa datos ang inyo sa nga CDRRMO kung affected families ang panghabalan mga pila na Mayor? All in all, mga 250 plus. 8 barangays na siya.
and mga 770 plus man ka persons, no, ang affected. Pero as of subong, as of this afternoon, wala na, upo ng tuloy halin sa evacuation centers. Okay. So, why na ni sila sa evacuation center? And then, why man so far, Mayor, sang ang ibang area sa Talisay City, may ara sang napilasan nga bata tubagod sang landslide sa ila sa nga balay. Dara, Mayor, sa Cadiz City, baha lang gid, why man so far sang landslides? Wala ta sang landslide na report. And baha lang gid, no? Baha lang gid. Again, na-highlight lang naman ini na bahain ng mga flood-prone areas naton. Amo man na sila gyapon inang 8 na ka-sites na terming na baha mo man na gyapon. That's why daw aligmat naman ang tao. Ang aton nang ginabantayan subong Action Marlon kay I think mga 1 AM karon sa kaagahon. Taob. May 1.5 na taob. Oh. No, and according sa National Disaster Risk Reduction Management bulletin, may ara kita orange rainfall by tonight. No? Mo nang ginabantayan ta kay basi magdungan bla taob and baskog ulan usually mo nang baskog ulan kag taob mo nang usually ka create sang flooding. Pero as of now, ang mga subata, ang mga major rivers arap may tubig gyapon pero nag-subside na compare sa kahapon. Manay pa bangkod diri, Mayor. Ano ning walo gani ka mga barangay affected? Barangay Luna, Barangay Burgos, Barangay Daga, Barangay Tinampaan, Barangay Mabini, Barangay Kabahog, may portion sa Andres Bonifacio and Kaduaan, Barangay Kaduaan. Yes, so manang 8. Kaduhaan, So, laban-laban na Mayor, kikin-check ko di ba lang forecast ng pag-asa, daw na akong possibility nga may ulan kita gihapon nga may separensyahan buwas Biyernes. Siling ko, kung tani Biyernes na lang no, pag Sabado, way na kung tani no, kay manti kabalo naman kita, Cadiz City, manog start man na ang activities, Mayor, sa Dinagsa Festival? Yes, correct. Mas namin na lang subong siya nag-abot kaysa sa 20s, sabi mga 28, 29, sabi nang nagdinagsa kita timbaw kaluluwa. But I hope and I pray na sa palabuto na fiesta sa aton mahal na Diyos sa Susunod Cadiz manami ang aton chimpo. By the way, January 14 gid, Mayor, no? Mas-start ng activities sa Dinagsa? Actually, may mga activities na kita. Okay, nag-start na. Subong na rin, sige na subong, no? Ng mga basketball, volleyball tournaments, ang elimination round, sige na, and by 14, 15, and 16, mga championship rounds na nila. No? But officially, we will kick off sa January 21. Amo gana isang official day na sang kick off, mga parada na da, and so on and so forth. But, yes, subong pa lang yung pasok gin spread naton, gin lawig naton ang celebration para hindi magdulungan kasi sometimes may ara tag 5 pulo ka events sa adlaw tika gunda ng tao maglaptan hindi nila ma-enjoy tanan. Actually mo man ang purpose mo na ma-enjoy sa aton mga tao ng mga palagwaon da kag mga sports events, no, and man ipakamayon nato naging spread nato na para malawig-lawig, no, ang participation. Ano gani ang availability isang ina ng mga games. Ano gani nga tuig to, Mayor, last nga ginpatigayon tan Dinagsa Festival? 2019? 2020. 21 and 22 wala na ta Dinagsa. So 2020 sang January 2020 March kita nag-lockdown. Subong balik 2023 mga duwa man ka tuig nga hulat naton ba? Why ni Mayor sang limitation sa mga activities sa sa hulag sang tao? Mga protocol ra gapon. Actually same activities may mas pagdugang kita na so gidugan may mo na duwaks man. Naintindihan mo ba na ito man na mapasundayag man hindi tigid mapunggan, no. Amo na naging spread nato sa duwa ka semana. Ang highlights gani ni Mayor sa Nogid? Highlights will be, of course, yung kapistahan gini
Santo Niño de Cadiz, which is on the 26th. That day is solely devoted sa iya, no, sa kapistahan sa atong Santo Niño. May celebrated mass, may fluvial parade, and may ginalibot na siya sa syudad sa Cadiz. So that day is really solely for him. Practically, amo na yung kapistahan, no? But except natin ang mga merrymaking and everything, kanugon man ibutang mo na weekdays, so nag-ibutang natin sa last weekend usually of January. That's why ang ati-atihan gida will fall, ang Dinagsa Festival will fall on the 29th. No, and merrymaking, ati-atihan and the street party. And the Lamitanay, so 29 gina siya, Sunday. Mayaw ang imo sining pahanomdom sa mga tagasulad sang Cadiz, labi na tingin mo taob karon sa kagahon. Kasi kung iban nagapatuyom-tuyom bala sa tulog, kapag bugtaw nila bala, aran na sila sa baha ang natulugan nila. Mayaw imo sining abiso? Yes, quite. Actually, bastante may sila sa mga warnings nato, no? But then again, I'd like to grab this opportunity na mag-remind liwat, no, na may ara kita 1.5 na taob alaunas kagahon, and as you've said, and at the same time sa information na nag-gather natin, forecast, weather forecast dictates na may ara baskog na ulan palabuton ini na gabi. And ina siya na ulan and taob are always ingredient, no, blueprint kina sa baha, so that mag-andam kita kabalo na kamo kung sa diin na lugar inang ginapaandaman nato perme, no, sa mga barangay officials na dira star Kurok Presidents, please, no, mag-aligmat kita, hindi kita magsalig sa subong nadlaw. Subong ka kanay di simpo, but you know, ang ginatawag na calm before the storm. Kulpil na si Mabaskog. Subong namin, subong po ba si kulpil na Mabaskog. So that's why hindi kita magkumpiyansa, no? Dapat magaligmat kita. Magbantay din kita. Sige. Mayor Salvador Escalante Jr., sir, thank you so much, gid kag halong na permiya. Yes, Action Marlon, thank you man sa kayo na naginhatag. Masalamat kag sa liwat. Stay safe kita tanan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad na lola sa akin. Ito si 2023. Ang resulta, 31-24. Sa liwat, 31-24. Ever Young Capsule, ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang... This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya.
Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Balikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio City Hall Report. With Action Art tayo po. Action Art. Mayong gabi, please come Action Marlon, isa sa mga update nga balantayan, buwas nga adlaw, kundi subong ang nagapungko bilang taga-pamuno sang City Legal Office Enforcement Unit. Amo si Mr. Juan Ray de Misana. Ang isa sa mga balantayan during update kay may isa sa mga requirements nga kinanglan nila nga magpaidalom o siya mismo kinanglan magpaidalom sa ginatawag nga schooling kag daw medyo malawig ini. And accordingly sunod diri kay Sir Ray de Misana, most likely basi kun magauntat sa temporaryo bilang tagpamuno sa enforcement unit that is balantayan nato no in the coming days kay buwas pa siya magapadala sang communication sa talakapan sang City Legal Office. Matapos nga ti ini opportunity man sa iyang part bilang isa man sa mga requirements nga eskwela o kung makapaidalom sa schooling. Pero as long nga ti iniway pa matigayon o kung ma-materialize, kung naman time niya sila nga way tayo ginapabayaan ang nasugdan ng trabaho sa enforcement unit sa rin siyang nagapamuno sa CLO enforcement unit. Yang una nila ngagin hatagan sa konsentrasyon amo ang paghawan no ang road clearing kag ang operation naging patigayon kapin padira no sa may Libertad Public Market kag sa mga kalye nga nayara sa palibot sang among nga lugar. Now, sunod pa diri kay Dimisana, actually sinya kung na kuya pa lantawon, ang imuhon ko sinisiling niya sigihon ko ni nga i-regulate yun kag pantayan ang dira sa Libertad Market no antes magsaylo sa iban para makita sa publiko nga hindi ni nga skugon ang ila operation kundi malawigon ini no nga sa isang pagpatuman sa regulasyon. Parang kung may alagin man sa nagaplano nga magpasaway liwat, hindi dali-dali magkapatigayon action mar. So, inagaling kay depende pa siling niya kung may alagin man mag-order nga i-designate bilang heads ng enforcement unit o politi matayo yun o kung matigi o mapadayon ining nasugdan na sang iya nga liderato. Now, sa ilan ko lang very quickly kari, isa man ni ka-importante o kundi si Mayor Albi Benitez sa Bacolod may ara sanggin napapanaog balang mando nga magatukod sang integrated task force ini nga included kag tanan diri nga mga departamento nga may ara iya sang pag-create dapat sang ila sini nga enforcement unit parang magpatuman sa nagkalain-lain ng mga ordinansa o kasuguan sa syudad sa Bacolod. Now, sa bahin sa DPS Action Mar bilang pag-comply sa siningmando sa alkalde, may ara na mga 35 ini ka mga personnel ngagin designate kagin tumod ang Department of Public Services o kung DPS according diri sa ila sining tagpamuno o kung nagaserbi bilang officer in charge nga si Ma'am Maria P. Trespuentes. Sunod rin kay Trespuentes, ining 35 ka mga personnel, bali enforcement unit gini sila yan, nga mo sa ulihi kung makatapos ining mga proseso nga ginahimo nila, sila ini ang mag-operate kag mag-issue sang notice of violation to those nga madakpan or maaktuhan nila nga nagbayular sa idalom sang Solid Waste Management Act nga mga bakulod nun or any individual nga maagyan sang enforcement unit nila.
na magluwas na reaksyon mark kay kahapon orientation na itong ginpatigayon kami mag-conduct sa niya mo ng City Legal Office. Sunod diri kay Tres Puentes, magaupod man at the same time sa sining mga enforcement personnel ang information and education team nga mag-aalalay o kung magaupod, magapulig ini eksplikar, edukar sa mga pumuluyo nga madakpan nga nag-violar sa kasuguan, labi na gid kung ang Solid Waste Management Act ang paghambalan. Tisiling diri ni Tres Puentes, ini palugod pa lang kag mayara sang tagsa ka designated area of responsibility, ining 35 personnel nga sa ulihi, diri sila mag-concentrate sang ila operation. Yari siya sa aton sining nga interview. That is in compliance with the Executive Order number 54, Sir Art ni Mayor, nga nag-create sang Integrated City Enforcement Team or ICT. Ang mga offices nga may mga local ordinances nga ga-implement bala, for example sa amon may solid waste management ordinances, may required kami nga mag-create man sang enforcement team. Nag-start lang kami orientation na kahapon with the City Legal Officer, Attorney Peng. So para gina-orient namon ang amon nga mga employees nga i-deputize sila ni City Legal, sang aton City Legal, nga magiging member na sang aton ICT or Integrated or City Integrated Enforcement Team. So ang gin-discuss kahapon is ang amon nga rules of engagement in implementation of or enforcement of the solid waste management ordinances. More or less, anong target nga maumpisa na ang pag-operate ng task force? Actually, as of now, they are already instructed to ng panaugan ng ilang area of responsibility. Kaya nga ito, naging create nga ICT or team, enforcement team diri sa DPS, may sila designated ng mga areas of responsibilities like barangays nga ila i-handle. And then may naman kita gin print out kagin agreehan na ni City Legal Officer ang notice of violations. Kung sa traffic, may citation. Abalason man, kabahin lang sa palayag ni Marifi Tres Puentes, ang officer in charge sa Department of Public Services o kung DPS diri sa Bacolod City. So bantayan natin ini nga mga updating development kay tikon talking about ordinances sa solid waste management. Mawadawa ini matutukan subong kay kung malumduman mo ang pila ka violation diri nga usual makita amo ni ang 10 oras nga bilin o kung pagbutang sa basura, pagpagwa sa tagsang kamapuluyan o kung business establishment, rason nga nagalalapta kung kayon sa makasapatan katulad sa ido, amuning reason nga para ma-regulate ini kag matagan sa naging pag-akto nag-create sa ginatawag nga task force nga mo mga tutok sa mo nga operation. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Akson at Tayhupon, ola sa balita, ola sa Akson, sa Bacolod Akson Radio. Action Firing Line. Sa ato sa nga pagpanumalik, standby ka mo kay may panibag-o na naman nga trahedya ho. May nalumos na naman. Somewhere sa syudad sang Silay. Nagligad sa Sipalay City. Kanumdum ka mo sang report nga scuba diver ganito mo? Na stuck or na alang-alang siya sa anuman, corals. Siya to ang nagapangluwas sa mga trahedya sa babayon pero sa ulihi, siya payaang na iguan sa sining trahedya niyo. Sa mga gabi, may gipadulungan nato sa mga patrol. No, may panibago na naman nga aksidente nga pagkalumos. Dugay-dugay sa ato sa nga pagpanumalik. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig
Hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Mulang sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, nagpasalamat din sa PN na ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat dito ni nga impatigayon ang mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupor ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod.
nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga Firing line, upod kay Aksyon Marlon Henovea. Aksyon, firing line, firing line. 47 minutos nakaligad sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik kita sa ato sa ring pagpangalagad sa siring Webes nga presentation sa inyo siring palatuntunan. Aksyon, firing line. Aksyon Marlon Henovea sa gihapon. Sa iluan ko magadalit lang, hingigawon ko lang ang balita angot sa balibag-on na naman yun. No, nga trahedya, may isa na naman katinuga nga biktima sang pagkalumos sa isa ka syudad sa Northern Negros. Ano man, na lumos na isa sa baha tuga pa sang ulan o kung na anong plastadas ni? Action firing line. With Action Jan Diaz sa Patrol. Action Jan, mayong gabi. Please come in. Mayang gabi, Action Mark, kag sa itong mga ka-action, isa ka drowning incident ang nagluntad sa area sang sitio, i-check ko ginang exact address, Action Mark. Pero sa ako pinikabarangay Gimbalaon, Driman, sa may surad sang Silay. Actually, halin kita dito gid mismo sa area sa may Silay City PNP, and then siling nga gabi, lagi lang dugay nakabalik man ang investigador si Sir Sodas. And then na-report din Action Mark, nagluntad din sa Senda Camantero 1, no, sa may barangay Gimbalaon, medyo layo ni Action Mark from the proper, kabalo naman kita bakadto na ni Bukid ng area Kung airport, na Action Mark, sa may Bacod Silay, napatuo ka na daliko pa to, din patakla dito Action Mark, pababaw nga area. Actually, yung biktima sa diri, 11 years old ni siyang lalaki. Pero dako na, no? Dako na ang lawas ni sa pagka 11 years old ya. Ano tabo sa diri sa inisang report kay na pag-istorya naton kay Sir Solas. Pero ang official sa ni karon ang hepe gid mismo nga si Police Lieutenant Colonel Mark Anis Daruca maghatag. Pero according to Action Mar, doon nagaligo bala sa ulan ining 11 years old Action Mar. Upod sa pila ka mga pamatanon kay na di ba nagasigi bunok ang ulan sang hapon. And then, nalingaw ko sa mga kaligo, pila ko naman nagdumpat, ining 11 years old nga lalaki, sa isa ka kanal, kaya may kanal, Blackson Ma, hindi man tanto mo sinakarako. Pero nga, kaigo lang blang lawas, sining mga nagapaliligo ng mga kabataan. Paglumpat ka Blackson Ma, wala sa ideya, nga may ara, daragali, isang tamburong. So dito sa Action Mar, nagdiretso sulod sa may tamburong. And then nadugayan, ang titinisang nga nabutong, pagbutong sa iya, medyo critical ng iya kondisyon, giningagaw pa sa dala sa may ospital, galing kay according to kay Sir Solas, inisang gindeklara nga dead on arrival ni Dr. Roa Pontes Fena, mga alas 4 na ang takna sining hapon Action Mar. Actually, ginapatan pa nisa sa isang pagbulong, sa municipal city disaster reduction management office, may mga first aid responders man galing kay siguro bla medyo critical lagi na kondisyon sining bata ang magiging tunaan man no nga sa iya kamatayan pero pa-confirm ta lang gid ang dugang pagkaroon detalye kung paano nagluntad din nga krimen kay ang investigador gabi na nakabalik kay late reported na ni Action Mar. Actually, pag-abot nato diri sa Silay, amo pa lang tungagin pabaluman ang mga kapulisan, so nagulat kita samtang nag-conduct sila sang investigation mismo kay ari na dinadalay sa may sila proper action mga biktima. So hindi iya gali action dyan suba ang yung paliguan nila kundi daw kalog-kalog lang. Oo, daw kalog-kalog no? Do dra sila naligo, galing kay lipod giro sa Ibaloy sa Sinidri nga may kanal, o may tamburong. Nasumuot sa dalom action mad and ang dalom Sinidri medyo baskog ang current kay tinigabuno kada ng ulan. Siguro sa pressure action ma amo gito nga dugin na nadulaan sa ginhawa ini nga biktima. Da importante action dyan butangan gid sang abiso da kay kadelikado galing area. Gusto na kay para bala mga kabataan dahil di na magtibat kay timakol mo kadamo-damo sumopod sa gito action man naglumpat. Hindi paglumpat ka mo ni natabo diri sa iya no. So gila-check diri kadamo sang kaso kani action mga nagkalumos bala. Like sa may Moises Padilla may reported man to nga nalumos, hubog naman niya. Nagtabok pa ni sa may suba dito sa may sitio hinihiwaan sa may barangay Magalang Kadre. Nasakwan man no ining biktima action ma pero check na karon na ang duga nga update sa Silay sa Silay daw pagkabot ang investigator.
Nakabalik na, pero Nakabalik may na. ginapastar pa action Mar. Okay. Kaya ginano pa nila, ginang exact nga case ni Dre, and anyway, yung official statement ni karon na mabagwa gini ang hepe, dahil sa ilang protocol man we understand, no? Kaya apos na nitawagan karon na, State Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, no? Kaya maulang gani kay Dre sa sila, medyo nagkanay-kanay na action man nakasang panyempo. Sa si Palay ka na ison dyan, atong, ano to, scuba diver to siya? Oo. Aporte, pagkati yung trahedya, no? Actually, ang scuba diver, action man, license gito sa iya, according gani Dre kay Commander John Silvinamin, ano to initial report do ginatake kuno sa Corazon. Oo, gani man. Nagaligo action man, nagsalom, ato sa dalom sa tubi, ginatake sa Corazon, amo to action man duwa na kuno kabutwa. Mga delikado, no? Kay damo action dyan sa nakakilala sa iya to. Okay, ministro to siya eh. Bantog to siyang maestro sa amo ng apatang aksyon dyan. Damo ko sa kilala nga nakakilala mo sa iya. Dani, kito ka senior na sa action Mar na maestro sa mo sinang apatag. Dugay nakikilala, damo nakakilala na siya. Ilabi na direct Bacolod City. Correct. Damo may nakakilala siya. I think sa news class on STIWNU, bala? Kag sa taga-Yuno, aksyon dyan, damo man sa nakilala siya. Kay isa man action Mar ka mga ano eh. Galing kay Temo na vlog ni Sir Benamin, hindi mo kasi mapulong, ilabi na kung hindi namin kondisyon sa mga panglawason, dapat sunod doon, magkikemo sila ni action man, medyo delikado, giman ka risgo, ilabi na ako nagasalom kasi dalam sa tubig. Sige, update ko na karoon si Sir Daruca, maalabot na siya, kay medyo nang alam pag yung linya, sa sininga mataliw na action, Mar. Sige. Report, ikan sa sunod sa sila, ang ka-action yung action dyan, tiya, sunod sa balito na sa action, sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Ang dugang nga detalye sinang 11-year-old, no? Anong plastada man? Kanal-kanal malang ang paliguan man. May mga areas bilang may irrigation. Nami gid man paligo sa kanal or kalog mo nga dira nagaagi ang tubig nga gina-supply sa mga pananom sa talamnan halin sa irrigation nga tin-out tama na. Action firing line. Sang tubig kay mati flowing sa mo. No? Sige ilig ya. Pero ining insidente o kontrahedya ni sa Silay City, hindi ko ma picture out good blind, hindi ko hindi dihanggid tanto kon paglumpat ya dito sa dumiritso sa tamburong. Yan tamburong siguro base kon may naga puron-puron blaw, amadang delikado magpuron-puron mo. Tubig bla nga nagatiyog bla. Daw twister sa kaya nga, suyo po niya ka na banalom. Action firing line. Subok na balita ni mag-action sa pamilya sa ring 11-year-old diyo. Nga bata, nga lalaki, nga tigin-tiguan man kutani, nga maluwas kabuhi niya, wagid matigayon. Karon sa aksyon ay patrola, i-plastar na dugang ni aksyon na John Diaz. Ang kompleto nga balita may kantaran sunat. Action firing line. Plus, uso kadamo sa mga reklamo nga nabaton, ang Bacolod City Police Office may kantaran sa sanang ginapangawat lang nga kable. Kuno kable lang niyang biligli sinik mahal. No? Kamahal gali sang bili sini kung ipakilo mo. Action firing line. May 3 ka mga tinuga ho na di malasan. Kay nalabian sila sa nagaroving nga patrol car sang pulis kay na sang kaagahon. Diri sa area sang dalan Lakson ho. Sa may land bank ayon. Damo giman tuod siling iton nga kable mo. Action firing line. Naktuhan gis lang nga singit ka nagautol sila sang kable. Abi nyo kung pilang balor sang na-recover sila. Sumasuma ko lapit man shade milk pesos. Action firing line. Amo nagalit ka mahal. Sang sining kable nga ginapangawat, no? Tiara, may 3 ka man nagkaradakpan. Ara sa bunda preso sa police station 2. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggado sa nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, ano sa inyo? Ang permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, binabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit siya ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may eskwela. Last time antong na medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kag ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga manggulig sa inyo. Oras 9 Action Radio Philippine Standard Time Webes nga pagpangalagad sa industry nga panatunturan Action Farming Line yari kita sa Enero 12 tuig 2023 magatakop naman temporaryo sa ngalan sang aton nga mga aksyon unit reporters dari sa bahin sang News Center Action Dale Salazar sa Technical Control Action Oliver Pason with Action Elway Dutelios sa ato sa Information Technology kon IT expert. Ako naman Action na Marlon Henubaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio!